Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K-Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. EOC, nag-ausisa sa gitpatigayon nga pre-Valentine concert malapit sa Bacolod City Government Center nga wala sang permit. Border sa Mabinay buksan sumugod Marso 1 pero may mga kondisyon. Tropical Depression Auring nakasunod na sa PAR. Pag-landfall sa Bagyo, ginapaabot sa weekend. Sa Kabangkalan City, Mrs. Patay matapos ginmartilyo sa mister samtang nagakatulog. Kag saksihan ang narisari nga mga disenyo sa mga face mask. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Miyerkules de Badlis, subong nga adlaw, panugod sang Lenten season para sa simbahan Katoliko. Sa San Sebastian Cathedral, ang kinaandan nga pagbadlis ang ginpatigayon pagi sa pagbudbod sang abo sa ulo sa mga sumilimba. Iniagud tumalikawan ang body contact santo sa ginapatuman karon nga health protocol. Nakamask man ang mga sumilimba kag ginapasiguro nga lagka o kung may physical distancing sa tunga sang tagsa-tagsa. Napulo kamisa ang ginschedule sa San Sebastian Cathedral para mapasiguro nga malikawan ang pagdagsa sang mga sumilimba. Damlag pa nagpahanumdum na ang simbahan nga hindi lamang ang ritual, kundi dapat nahangpan sang tumuluo ang matuod nga kahulugan sang Miyerkules de Badlis. Sa number 9, ginhawanan na ang mga structure sa guwa sang daan nga City Hall sa Talisay City. Samtang sa Kabangkalan City naman, wala nagitugtan pa ang mga tricycle nga makabiyahe sa main highway. Naghawa na ang guwa sang Old City Hall sa Talisay City matapos mahawanan bilang kabahin sang mando sa Department of Interior and Local Government. Sa tuanay, may mga naganegosyo pa sa higad sang dalan pero karon tanan sila gingkakas na. Tayuyo naman ang mga makalabay ang mga salakyan. Sa Kabangkalan City naman, naghawa na ang mga main highway matapos nga wala na ginapasugtan ang mga tricycle nga makalabay diri. Sunod sa kay Mayor Pedro Zayco, may mga driver nga nagreklamo pero wala man sila may mahimo kay mando ini sang DILG kag may lahi nga nagasiling nga ang mga tricycle ang hindi pwede sa main highway sa mga syudad kag mga banwa. Kani isa man sa karon sa ginapamensaran sang LGU amo ang pagtukod sang tricycle lane. Kung hindi makakomply ang LGU sa clearing operations ng DILG, mahimo nga sila ang balikan sang ahensya kag mapasakaan sang reklamo. Sa number 8, Mister ginmartilyo ang iyang misis bangod sang pagpangimon. Patay ang 40 anyos nga si Delbeth Laurente matapos lampusan sang martilyo sang iyaman mismo nga mister nga si Saler Laurente sa sulod sang ilang nga balay sa barangay Kamingawan sa syudad sang Kabangkalan kahapon sang kaagahon. Sunod sa Kabangkalan PNP, nagakatulog lang ang misis alauna sang kaagahon sang siya ang ginpukaw sang iyang mister kag gilayo na lang ginlampusan sang martilyo. Sunod sa pulis, ang suspect ang nagasuspetso nga may iban ini nga karelasyon ang iya nga misis. Kag sunod sa iya, ginaplanuhan nila nga patyon siya, gani iya na nga ginunahan patay ang iya nga asawa. Ang mister ang nagsurrender man sa PNP kag iya nga ginbilin ang ilang nga mga anak sa balay sang iya nga utod. Siya ang detained karon sa Kabangkalan PNP kag kaso nga parricide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, ginasulit sa pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division nga dapat mangin alerto ang publiko sa ginapakita karon nga activity sa bulkan Kanlaon. Sunod kay Zephyr Kailian, karon nga nagaulan-ulan, hindi malikawan ang epekto sini sa hydrothermal o magmatic activity sa bulkan. Sa February 17 advisory, 20 ka volcanic earthquake sa sulod sa 24-hour observation period ang na-record gikan sa bulkan. Padayon nga yara sa idalom sa alert level 1 ang bulkan kag ginadumilian ang 4 km permanent danger zone. Tungod sa pag-ulan, ang atong volcano naga-react man sa rain nga nagasulod sa iya baba
no? And also ang possibilities sa atong nga phreatic eruption caused by hydrothermal, no? Magmatic hydrothermal and magmatic activity. So may gid siya sang possibility to have a phreatic eruption. That's why we need to ensure and prohibit the 4-kilometer danger. Sa number 6 tropical depression nga si Auring ang nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility alas 8 kainas ang aga. Base sa severe weather bulletin sa Pag-asa, ang bagyo ang may maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtub sa 55 kilometers per hour. Ini ang nagapadulong sa direksyon nga west-northwestward sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Ginapaabot ini nga maglandfall sa Caraga sa Sabado sang gabi kag may posibilidad nga mangin isa ka tropical storm sa Domingo. Mangin maulanon ang panahon sa masunod nga mga inadlaw sa bahin sang Visayas, Bicol Region kag iban nga bahin sang Mindanao. As of press time, wala pa sang may ginpasaka nga tropical cyclone wind signal ang Pag-asa. Pero nagapaandam ang ahensya sa publiko nga mangin mabinantayon sa mahimo flash flood kag landslide tugas ang malawig kag mabunok nga pag-ulan. Ang disaster team sa nga probinsya sang Negros Occidental ang napaidalom na sa heightened alert status. Sa number 5, labing importante ang cold storage para sa COVID-19 vaccines. Gani ginahayon ni Dr. Ernel Tumimbang ang mga LGU nga magbakal sa kaugalingon nga biomedical refrigerator. Suno kay Tumimbang, padayon ang pagpanghanda sa probinsya sa natalana nga pagbakuna, labi na ang target ang 70% sang populasyon o kun 1.5 billion ka mga nigrense. Dapat ang mga banwa kag syudad may na-identify na nga mga vaccination site. Hindi pwede lapta-lapta bangut importante nga ma-monitor ang mga nabakunahan para sa mahimo mangin side effects sini. Suno kay Tumimbang, magarenta ang probinsya sang refrigerator vehicle for transport kag magabakal sa cold transport box. Hindi pwede makompromiso ang nga kinahanglanon nga temperatura para sa mga bakuna. Natala na ang isa ka simulation activity para sa pagpatuman sang bakuna. Dugang pa ni Tumimbang, ang mga LGU dapat magsumiti na sang vaccination plan. Tutukan man dapat nila ang iban pa nga mga logistics. Kita na may vaccine carrier ka nga naka-box, refrigerator ng vehicle nga nabot to para cold chain management mo sakto. Then may masalo man tong refrigerator. May masalo man tong refrigerator. But amo na siyang dapat nga i-back doon siyang LGUs. Amo na ang preparahan nila for this. Anyway, hindi na siya waste. You can use it sa other mga bakuna. Sa number 4, nagdesisyon na si Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi na pagpasakaan sang kaso ang mag-asawa gikan sa Pontevedra kag Tigaylo batunon ang ila nga paghinyo sang pasaylo. Suno kay Governor Lacson, nabatyagan niya ang sinsero nga mensahe sang mag-asawa sang magsulat ini sa iya kag naghinyo sang pasaylo kag naghatag sang paathag sa natabo. Suno sa gobernador, klaro man nga may ginlapas ang mag-asawa sang ila nga gindeklarar nga stranded individual sila imbes nga ituad nga sila ang nagikan sa United Kingdom. Upod sang mag-asawa ang ilang nga anak sang magpauli sa probinsya. Ang mag-asawa ang nagpositibo sa COVID-19 matapos nga ginswab pag-abot sa Bacolod Silay Airport. Suno kay Lacson, ulihin na nahang panila ang kabugat sang ilang nga ginhimo. Suno kay Lacson, magaserbe ang among nga hitabo nga leksyon sa tanan, ilabi na sa mga indi nangintampad sa ilang nga mga ginabuyan nga impormasyon. They didn't realize the gravity of what they were doing there. So they probably thought they, just to make things faster, so they just go in. But eventually they realized their mistakes, and they, with remorse, they asked for an apology. Sa number 3, mga staff sang isa ka konsehal sa banwa sang Valencia kabahin sang siyam ka bago nga mga kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental. 3 ka staff sa Sanggunian Bayan member sa Valencia ang bago nga kaso sa COVID-19 sa Banwa. Kabahin man sa bago nga mga kaso sa probinsya ang bus driver sa Banwa sang Amlan.
May 3 man kabago nga mga kaso sa Tanahay, isa sa Santa Catalina kag isa sa Dumaguete City. May anuman kabago nga mga recoveries ang syudad sang Dumaguete, gani ang active cases ang syudad nga sadtuan ay naglabot sa masobra 1 ang karon 58 na lang. 1,620 ang total cases ng COVID-19 sa Negros Oriental kag ang active cases ang yara na lang sa 168. Nagalaom ang ground commanders ng Provincial IATF sa Negros Oriental nga padayon pa nga ang pagdugbo sang kaso sa COVID-19 sa probinsya. Pero ang ilalang nga ginapahanumdum sa mga pumuluyo nga padayon sa gihapon ang pagsunod sa minimum health protocol kag hindi magkumpiyansa. Sa record naman sa Department of Health sa kahapon, ang Negros Occidental ay may 6 kabag-o nga kaso sa COVID-19, samtang sa Bacolod naman wala sang may na-record nga bag-o nga kaso sa COVID-19. Sa number 2, sumugod Marso 1, pagatugutan na ang pagsulod sa mga residente sa Mabinay sa Negros Oriental sa Cabancalan City. Ini ang ginkasugta na suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga natala na man magpagwa sang executive order para diri. Suno kay Lacson, mga residente lamang sang Mabinay sakay sa mga pribado nga salakyan ang pagatugutan makasulod sa Cabancalan kag sa sulod lang sang 12 oras ang ilang nga pagtiner. Kag tubtub gid lamang sila sa Cabancalan. Sa bahin sa Mabinay, sunod sa gobernador, ang ilang nga mga residente nga maglapaw sa 24 oras humalin sa ilang nga pagbiya sa banwa ang ipaidalom sa quarantine. Suno kay Lacson, ang kasugtanan na base sa kinahanglanon sa pumuluyo may angot sa ilang mga transaksyon kag medical needs. Binula naman nga bukas ang San Carlos kag Valle Hermoso border kag suno sa gobernador, iya nga talakayon kay Mayor Renato Gustilo sa San Carlos City ang mga kasugtanan sa Mabinay Cabancalan kun luyag man sang alkalde nga sundon ini. Mabinay naman will quarantine their residents if they go beyond 24 hours from the time they left Mabinay. So I don't think anybody would want to go all the way to Bacolod only to be quarantined when they go back to Mabinay. So it doesn't make sense. And I also felt that 12 hours in Cabancalan is enough. The reason really is for commerce. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginausisa sa karon sa Bacolod Emergency Operation Center ang isa ka ginagkabig nga pre-Valentine event nga ginpatigayon malapit lang sa Bacolod City Government Center. Ma-report si Martigo. Ginahulat karon sang Bacolod Emergency Operations Center ang report gikan sa PNP kag Business Permits and Licensing Division may angot sa isa ka event nga ginhiwat sa The Marketplace antes ang adlaw sang Valentine's Day kun bala may paglapas sa local health protocols kag iban nga pagsulundan. Makit-an sa video nga ginpadala sa Digicast Negros nga may isa ka mini concert nga ginhiwat sa among lugar kag may mga nagalantaw nga mga pumuluyo sa palibot. Sunod sa Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga si Dr. Chris Sorongon, sila ang nakapakig-angot naman sa tagtumalahan sang establishmento para magpangayo man sang paathag may angot sa natabo nga event. Ang BPLO, they confirmed that there's no special permit that was granted to conduct any concert nor any event sa marketplace or any parts of Bacolod City for that matter. Okay. Galing may gina-clarify lang kita, may ginahambal mga it was not actually a pre-Valentine concert. So may mga kulang pa lang ang mga information. Nagpanugya naman ang markets cluster head sang syudad nga si Ernie Pineda sa alkalde nga pasugtan ang mga vendor sa Libertad Public Market nga makabaligya sa dalan humalin lasay sang gabi tubtub lasay sang aga kag ang vendors naman sa downtown area humalin lasay sang gabi tubtub las 12 sang kaagahon. Inibilang sabat sa mga vendors nga napahalin sa kilid sang dalan tugas ang road clearing operations sang Department of Interior and Local Government. Suno kay Pineda, istriktuhon sa mga vendors nga masunod ang minimum health protocols kag may pahanugot man dapat sang Bacolod EOC kag National Interagency Task Force. Ang proposal ko nga ibutangan na lang oras kay ang oras na 6 na wala naman ang sa traffic mo. Unod na bra. So gamiton pag temporaryo ang dalan para sa inang alternative solution sa displaced vendors.
Kung mapahanugutan gid man ang rekomendasyon ni Pineda, kinahanglan pa ini nga maglabay sa sangguniang panlungsod bangod kinahanglan sang pahanugot para sa pagsira sang dalan nga pagabutangan sang displaced vendors. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mga face mask ang ginpintahan sang matahom nga mga disenyo kag landscape nga nagahatag sang mensahe sang pagtipig kag paghalong sa tunga sang COVID-19 pandemic. Makitaan karon sa Negros Museum ang ini nga mga face mask nga himo sa mga miyembro sang Art Association of Bacolod Negros Occidental. Ginhimo sa mga visual artist bilang canvas sang ila obra ang mga face mask nga masami naton karon nga makitaan nga ginasuksok sang kadam-an sa tunga sang pandemya. Nagkalain-lain nga mga subject ang makitaan sa ila nga painting. Kasubong na lang sang landscapes, pagkaon, prutas, mascara festival kag iban pa. Gintawag ini nga indisposable exhibit nga nagatuyo maghaylo sa publiko nga magpangita sang iban nga mga pamaagi nga mahimo maggamit liwat ang mga face mask kag indi pag-ihaboy. Matapos nga isanitize ang nagamit nga face mask, mahimo ini gamiton sa madamo nga mga pamaagi kag isa diri ang tali-ambong. Sunod sa presidente sang AAB Negros nga si Leia Samson, sa nagligad pa nila nga tuig ginsugdan ang ini nga proyekto sang ila makitaan nga tuman kadamo nga face mask ang ginahaboy sang pumuluyo kada adlaw. Lockdown ko siya during the time. So, we're running out of materials to paint on. So, sila naman, and also, concern man kami lang na especially natin ganito, din kami inaboy lang ni Angkwan, ang face mask. Kaya ang ang pollution, ang na naman lang, basura na naman. So, sinabi, why don't we recycle it? Ang atin man nga. And we also have to follow some protocol na lakanan na disinfect. I-clarify na lang para pagiling nga mga surgical mask kaging gamit. Ilan yan personal na ginagamit. Gin-sanitize anay, gipunta sa disinfectant, ginbulad before ginpintahan. Kag bula yung ginagamit na liwat ha. Ginpintahan, yung canvas, kagin pa frame. Hindi sila wala sila na murot face mask ang iban. Kaya para delikado na iyang magamana. papangapinan mo man na yung mga health remedy. Kaya i-use siya nga face mask. Actually, makita mo bisan di kasi kasi magkanto ko sa baybay, may ganito ang mga face mask. So, they find a way nga para mapuslan pa siya. Hindi pa sa pag-ihaboy, i-disinfect, tiluan sa maayo, himuan canvas for painting. At least may kasakuan ka. Sa kadamo, Mino, sa face mask ang ginagamit. Kasi pila ka daw kang ilis face mask. Ikaw mismo, di ba? Namin ko, kung kaisa sa isa ka daw, that's 7 days. Pila nakabuna, managwan niya, tatugay-dugay. Bilog ko kalos, pwede ko na maputo siguro, pwede ko na mapanghabol ang face mask mong gamit. But at least they find a way nga paano siya mangin mapuslanon sa gihapon. Sa art naman nga pamagi. Oo, sa art yung pamagi. Pero tinlo na iya, kag wala na ginagamit liwat. Kaaga mo ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.